Wala makasalbar ang pito ka mga stall sa Caticlan Public Market kag duha ka balay sa nagluntad nga sunog pasado las 9 kagabi. Inapisar nga madasig nga nagresponde ang mga bombero sa Malay BFP, MDRRMO kag mga Volunteer Fire Brigade. Ginahibalo pa ang kausa sang sunog nga napalong pasado las 10 kagabi nga nagumpisa sa isa ka balaligyaan. Ginabanta kapin 3 milyones pesos ang halit sang sunog. Tatlo ka mga menor de edad ang nadakpan nga nagalagaw 10 oras sa kagabihon kag nagaangkasanay pa sa motorsiklo ang turnover sa crisis center sa siyudad sang Ruas, Capiz. Kalakip nga gindakop sa mga pulis ang kaupod sang tatlo ka mga dalagita nga isa ka 21 anyos. Hugot nga ginapatuman sang kapulisan ang curfew kag ang pagsulundan sa ECQ. Diri sa idalom nga bahin sang trak na dakpan ang 36 anyos nga lalaki nga luyag makalusot sa border checkpoint sa siyudad sang Dumaguete, Negros Oriental. Ginkilala ang lalaki kay Julius Hunano. Nagapungko sa chassis sang truck si Hunano sang nasiplatan sang frontliner nga si Crispino Kitani. Depensa sang lalaki nga luyag lang sini nga makapauli gani nagtinguha nga makalusot sa checkpoint. Gindala sa Dumaguete Police Station ang lalaki. Ini ang CCTV video nga kuha sang nagpatughong sa gasolinahan sa San Jose, Buenavista ang duha ka salakyan sa BJMP. Base sa ginpagwa nga detalye sa ila itinerary alas 2:40 Sabado sang hapon, nagpatughong sila sa gasoline station. Nagpanaog pa sa salakyan ang isa ka driver kag nag-istorya sa isa sa mga staff. Ginpaidalom na sa 14-day quarantine ang tanan nga staff sang gasolinahan kag temporaryo nga ginsirado ang gasoline station. Nangin kontrobersyal ang pagpadulong sang BJMP personnel sa Antique matapos nagpositibo ang driver sini sa COVID-19. Ilabi na nga luwas sa paghatag sang bulong kag PPE sa district jail, nagpadulong pang grupo sa matayan kag nagpanyaga sa isa sa ila mga upod.